nagagapa iya sa probinsya Taklan kag nagahama-hama rong gobyerno sa paghanda at Boracay ako da kumutahon rong mga manugbakal ni Aquino at ekonomiya at soberenya at pungsod Pilipinas. Ngani, hindi makangawa-ngawa na kung hindi pa kita maghulag hayalim sa ibang na pungsod nga pagpangulipon, magagapa iya sa pungsod naton mismo ang pagpangulipon at pag-abuso at mga tumuluong sa aton nga mga pumuluyo ilabi na gid sa aton kubos nga mga mamumugon. Sa Mayo 1, magasilibrar ang bilog nga kalibutan kung pangkalibutanon nga adlaw it mga mamumugon. Ag uwa it kabilinggan, uwa it karapatan si Aquino nga makig-isa sa rundaya nga selebrasyon bangod imaw hay inutil ag dila sa idalom it swelas kung anang ginapakatatuan nga imperialistang kado ag imaw hayrong manugpatay it mga mamumugon haliniya sa pungsod Pilipinas paadto sa nagkalain-lain nga pungsod sa bilog na kalibutan. Bugaw si Aquino, masahol pa sa bugaw sa isa ka bar at prostitusyon si Aquino nga sa panahon ngani nga nagabalatian sa panahon nga ginaabuso sa panahon nga ginadakop ang ginapriso sa panahon nga ginabitay ang aton mga OFWs si Aquino hay inutil agot tawan at proteksyon rong mga OFWs. Ngani, ginapanawagan gitamon sa bilog nga pumuluyong aklanon nga dapat halin makaron maghanda kita kaglidibo kita nga magagwa sa aton panimalay sa Mayo 1 agot aton nga paghusgahan ang kriminalidad ni Aquino nga gibuhat halin sa mamumugon sa kaumahan mga mangunguma at mga OFWs naton nga ginabaligya kag wala ginaproteksyonan. Linta si Aquino ang Pinocchio imaw sa pagkapurilon. Ngani, uwaon ni Trason para imaw ay magpabilin pa sa anang apwesto dapat lang imaw nga patalsikon. Walang pagbabago sa rehime Aquino! Walang pagbabago sa rehime Aquino! Inutil na Aquino! Patalsikon! Inutil na Aquino! Patalsikon! Makaluluoy!